Mga Puso Transport Group nga iklahoda plano nga liwat iduso ang petisyon sa dugang nga plete sa jeep. Department of Energy nagsabat naman sa sulat sang grupo na tuhoy sa mataas nga presyo sang gatong. Initutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Biyernes ang tinalikdan nga semana, pamaagi sa isa ka virtual conference ginsabat sa Department of Energy ang sulat nga ginpadala sa Transport Group nga iklahoda, ininatuhoy sa pagpangayo sang bulig kag kaatagan sang grupo natuhoy sa asod-asod nga saka sa presyo sang produktong petrolyo. Try nila dalon sa Congress sa Senate, no? Kag sa Office of the President, namon nga ni nga inyo nga i-suspend na temporary yung excise tax, no? Kaya mo na ang pamahal sa diesel naton kag sa gasolina, no? Suno kay Parcon, tiyon na para dugangan ng minimum nga pamasahe sa jeep. Subong nga semana natalana nga magpadala ang grupo sang petisyon para sa dugang nga 2 pesos kag 50 sentimos nga plete sa jeep sa Department of Transportation kag Land Transportation Office. Kaya mo na ang mga sa gobyerno nga dapat naton na pabalo, no? Kasi sila ini nag-approve, no? Ang mga petisyon. Mga ni nga follow up naman naton, subong hindi dikit magwanta ang mga drivers ning aton nga sinakaay sa aton nga diesel. Pahayag ni Parcon, tuman na ang pemerdihan sa mga driver kag operator sa tuman kapigado nga biyahe kag hindi pa makontrol nga pagtaas sa presyo sang gatong. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.